Ang pagkabanaw ni Jesus gikan sa kamatayon, nagahatag sa aton sang paglaong, sang seguridad, kag sang kamaturan nga siya amo ang matuod nga Dios, nga nagasupak sa kinaandan o kon sa natural nga mga kahimtang sang kalibutan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtuon sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Isa ini kay Ilonggo o kon hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa, ang Pagtuon Subong. Kagari ang aton dua, nakon ka mga bisita, nga akon gid ginapasalig ang tanan, nga karon gabi, karon nga ation, dako gid ang aton nga makuha mga kauturan, nga mga punto. Ang una nakon pakilala sa inyo, si Sir Manny Carbonelia Sabio. Bisa siya sang aton nga mga manunudlo sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Yes, Sir Manny, thank you. Mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, and so Ngapanan. Mayong adlaw man sa tanan nga nagtanaw sini nga programa. Kabay nga kitang tanan makaangkon si kaalam kag maaplikar ginato samtang kita nagahulat sa pagkari sa atong Ginoo. Yes, that is Sir Manny Sabio. Ang ikadwa na kung pakilala mga kautura, permi na inyo na makita almost every other week aton siya nga bisita, ang aton nga senior church pastor diri sa CPAC Church, wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa ating mga kauturan kag mga kabyanan nga padayon sa pagsunod sa mga programa sa mga pagtulunan gikan sa Ginoo. Yes, and that's correct. Gentlemen, thank you for accepting the challenge to be with us as we now discuss Lesson 13, the Risen Lord, ang nabanaw nga Ginoo. Para ini sa September 21, tubtob September 27. Sa hindi pa si Sir Manny magabasa sa aton sadsaran nga teksto mga kauturan, aton nanay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, iyari kami nagapalapit sa imo, una best nagakilala sa imo pagka-Dios. Ginoo, salamat sa imo pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross. Kag ang imo pagkabanhaw nga naghatag sa amon sang kasiguraduhan nga ikaw matuod nga Dios, nga naghatag kaluwasan, kag naghatag oportunidad sa amon nga sa sunod nga mga tinion kami na makigupod sa imo sa wala sang katapusan. Salamat nga imo ginsabatang pangamuyo, updi kami sa sinigin nga tiyon, sa ini nga discussion, exchange of ideas, kabay pang makapinakamaayo, magagwa sa sini nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Yes, Sir Manny. Akong pagbasahon mga kauturan ng atong memory text nga makita sa Marcos 16 versikulo 6. Nagaingon diri, kag nagsiling ang pamatan-on sa ila, dili ka ginain niyo si Jesus nga Nazaret noon nga nalansang sa krus, nabanhaw siya, wala siya diri. Tanawa ang duog nga ginbutangan nila sa iya. Yes, and that's it. Mga utod ang atong leksyon sa sininga semana, the Risen Lord, Pastor.
sa tapos nga nalansang si Kristo sa cross. It was a dark weekend sa mga disciples, kag sa mga Marias, kag sa mga nagapati sa pagka-Diyos ni Jesus. But at least nabuhi ang ilang paglaom when sa aton nga leksyon during the first day of the week. That's the turn around of the discouragement nga si Maria Magdalena kag iban pa nga Mary nakakadto sa panteon ni Jesus kay gusto sila nga magbutang maghatag sang madamo pa nga mga perfume, only to be surprised nga ang panteon wala na, abre na kag wala na si Jesus. Yes, and that's what we will be studying. Yes, Pastor Delbert, ano pa gina aton gina-expect sa sininga semana? Sa sininga semana, Pastor, nag-confirmar kag nagpamatuod ang mga even the angel himself. Yes. Ang manugtunda nga sa pagpamatuod sa pagkapanahon ni Ginoong Hesus. And afterwards, may ara nga pag disbelief, hindi pagtuo in the disciples. But then Jesus commissioned them to go all around the world with one message. Nga si Ginoong Hesus na banhaw. Yeah. Yes, Sir Manny. What do you will be expecting this week? Sa akon nga pagtanaw man, bisan pa gani sa title lang mga kuturan, Yes. Pastor, diri na nato maibalaan nga sa pagkabanhaw ni Jesus nakakaangkon sing kasiguruhan ang mga believers. Yeah. Sa mga nagpati sa iyang kabuhi kag napatay siya kag nabanhaw siya. Yes. At kadlaw. Kag gini nga lesson, I believe magatudlo ni sa aton nga magkahatag gid sa paglaom. Labi na gyud kay siya damo mga ebidensya nga tinuod gyud iyang pagkabanhaw. Yeah. And that's correct. So, damo kita mga kauturan mabalaan sa sininga semana. Pero sa hindi pa kita magadto sa Sunday, Pastor, may nabatian ako nga pastor nga nagwali kag I fully believe in his idea nga ang aton kalawasan wala makumpleto, wala masilyuhan until Jesus rose from the grave. Kaya ti ang kalabanan naton niya nga naluwas kita tungod sa pagkamatay niya sa cross. And that's it. Sometimes we just stop right there. Why tagali kabalo nga that is continuous, may continuity. Kaya ti ang aton kalawasan karon si Jesus mala naton nga aton na sa langit being our high priest. Kung wala siya nagpalangit, kung wala siya nabanhaw, our salvation is not sealed, is not complete. And that's it. Now, ari kita sa aton Sunday rejoicing in the resurrection. Ari na diri mabakita naton nga nagkadto sila, nagprepare bernes na patay, and then the next is preparation, and then early morning. Ini ang ginatawag, Pastor, nga early morning. Apat gini ka mga gospel writers ang nag-attest nga during the first day of the week. Yeah. Si Lucas very strong, si Marcos very strong nga after the Sabbath next is early morning. And then nagkadto sila abi nila ara lang. Kag ang isa pagidri, Pastor, nga ako nakita nga ang mga babae kanyo una gid ang babae nga gingamit sang Ginoo. Sa sininga punto siguro, Pastor, no, ang atong leksyon naghambal nga tuod babaye. Well, it is to strongly suggest nga matuod gid ang pagkabanhaw because this is a male-dominated society. Yes, so, syudad ni nga dominado sa mga lalaki kag wala gina-count ang mga babaye. Pero sila nga weaker, should I say, ang weaker nga side sang Witness. Witness. Mga less ano ni anong tawag sila? Less recognized. Recognize. Digto una nag-appear sa ila. Kag nagpamatuod. Siguro, as been pointed out sa atong lesson, kung mga lalaki pa to, makasiling ka nga ti fabricated. Pero kahit ti nag-una sa mga less recognized ng mga babae. Less credible. Less credible. Sa mga less credible. So then, therefore, it started from there. And then they are telling the story again and again. Kaya ti ang mga babae
daw hindi bila sila muna less credible. So, malayo sa ila ang magbinutig. Okay. Di, amo mo na ang mga bata. Ang mga bata, statement sa mga bata is always presumed as correct and true. Always. To the children. To the children. And to the society where they are before. Yes. Okay. Basi may lain man nga perception ang ang subong nga sosyedad na naman sa ila. Yeah. Yes, Sir Manny. Yeah. Ano pa ginahin mo na? Sa akon Doc, about sa women or mga babae. They were the first witnesses. Ang punto pagid sini nga akong na-learn is the people, kanang mga tao nga less expected nato nga gatutom sa pangalagad. Amo pa ang gali ang tutom ba? Pero ang imong i-expect nga mga disciples, sila Peter, they were always with the Lord. Nagisa pirmi pero sila pa ang daw hindi magpati. Yeah. Amo na Dok nga ang less expected amo ang gigamit sa Ginoo kay kung katumagong mga daw para sila o kuan kay sila sa pagtuo pagpati daw ang garbo po ba kisa? Yeah. Ang pride, and then mayara pa gid nga manipulate, no, maliwat ang mga testimonies amo na siya. So when these women came, they were not expecting mabri ang pansyon. That's why na-surprise gani sila. Kung aton gid basahon gani sa record ni Juan sa John, nagibi gani si Maria Magdalena kay nga ang wala na diri, wala di ang Savior, the Son, nag-appear ang angel sa iya namangkot na kuntana nga kaibi ka ho. Tisilin ni Maria Magdalena, way kabalo siya nga angel ang pamangkot siya, abi guro kon mga sepultero lang, mga gardeners lang. Wala ginkuha nila ang ginkawat nila ang lawas ni Jesus. But definitely when the angels appeared, nagpati na siya. And then dumalagan siya to tell everyone. Pag-tell nila, pagkanto nila sa mga disciples, hindi pa gani magpati. Less credible ang mabay. Yeah, pero they do not know more truthful sila nga mabay. Yes, Pastor, ano pa gini mo nang diparahan? Referring sa timing sang paglubong kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, Pastor. Well, tanan siguro nga mga Kristohano nagatuo nga si Ginoong Hesus ginlubong siya Friday. Sunset, that means sunset Thursday all the way through sunset Friday. So, and late Friday, sa Friday siya sang hapon na ginlubong. And then, nabanhaw siya early morning sang Sunday, in which ang tinutuyo sini is to validate and is really to demonstrate that Jesus was just risen. Nabanhaw lang siya on Friday, on Sunday morning. And there is no other theological statement attached to that. It's a narrative and there's no such wala man siya sang sugo during the time. And in fact, ang sugo niya, pag-appear niya kay Maria, we can attest that in John 17 and 18, sang John 21, go to my brethren and tell them that I am resurrected. And that's amo lang sugo ni Ginoong Hesus at that very first day. But never did Jesus says, worship me on this day. And that's correct. Sa Sabat siya. Yeah, go ahead, Sir Manny. Kay kisa mo ni siya ang subong na sa contemporary world, na-interpret na siya nga ang resurrection, amo na daw ang change sa Sabat. Pero bisan sa lesson or sa Bible, kung imo siyang sadihan gid deeply, why gid sing kaman nga na change na or na transition na ba? Kaya mo man yung interpretation sa iban. Pero ang punto pag diri sa lesson mga katuran is regardless sa mga false theology sa Sunday or Saturday, we have to be happy because Jesus is risen. We're rejoicing in the resurrection. Yeah. Pero that's it, no? We will be careful sa mga interpretation nga sala, pero the truth is He is really resurrected. And we must kind of happy kita sila. Happy ta. The same as baptism. When we were baptized, we were really happy.
iban gahilibi gid gani because nabatyagan nila ang new life of being baptized. Kaya mo man parallelism sang baptism is also the resurrection. Yes, And Pastor. perhaps that is the point sa Colossians chapter 2 verses 10 to 12 nga ang memorial sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus is the baptism. It's not observance of any day as a memorial of Christ's resurrection. Yes. Okay. Kadto kita sa Monday. The stone was rolled away. Nadumduman ko, Pastor, I've been preaching about Lazarus. Ang si Lazarus, ang pagkadto ni Jesus sa iyang pansyon, ang ginimo ni Jesus, gen kamandya, nga roll the stone away. Okay. Pwede ito yung miracle ni Jesus, kay may gahom siya, masiling siya, orimos kubispom, batuhom, luparom, lupad ng bato nga nag-cover sa stone. But Jesus said, rolled away the stone. Sa aton pa, human capacity to abri the pansyon. Pero iniya, pag-abot ni Maria, kaya siya ginauna, wala na. Okay na. Oh. Nga, so amo na siya ang diferensya nga ako nakita. For what reason, Pastor? Dari Pastor, no? All the way through, naghambalanay pa sila. Problema nila, sino ihan sa aton? So, I think, Pastor, if I'm cannot, this is a miraculous intervention. It is because Jesus Himself, siya mismo, cannot be confined. Yes. Siya natin masulod lang sa dira. Yeah. So, the resurrection of Jesus is not only reasonable, but inevitable. Hindi higit siya mapunggan. Hindi gid mapunggan. Kabuhi siya. Oo. Hindi siya mapunggan sa lulubngan. So, He will be resurrected. And another thing is, we can read also in other scriptures, that it is even from the spin of inspiration, that it is the angel who did that, or the Father did that for Jesus. To emphasize that resurrection, in the case of Lazarus, si Ginoong Hesus ang nagbanhaw. But in the case of Jesus, He Himself. Yes. That's why He Himself has to roll away the stone. Sa dito kay Lazarus siya, hindi to pwede mahimo ni Lazarus. Wala sa kapasidad. Wala sila sa kapasidad. So, pwede mahimo ni Jesus, but He did not. Because Lazarus was a man, human. So, Jesus needs human help to emphasize that indeed, pwede ni mahimo. Kay, kung hindi mahimo isang tao, then that's the time that God can come in. In out of the extremities of man, God comes in. Pero kaya ang pag-roll away isang stone, pwede mahimo isang tao. But this time, wala tao. Kay ang manabanaw si Jesus. Sir Manid, what do you think? Sa ako ang na-observe po, Doc and Pastor, ang nag-approve ni siya nga Diyos yun si Jesus. Kaya nga, bisan sa Gospels, nagingon siya nga, naghambal siya, Jesus Himself naghambal siya nga, I will give it and I will take it back. So, mayara gid siya gahom gali, nga hindi lang tao or kanang rolled away sa stone, kag mayara pa gito soldiers ha? Soldiers pa gito nga gabantay. So, di man pwede po nga kung tao lang to, hindi kakasaran sa soldiers ko to. Damo guarded man. So, it proves pa gid nga katong mga soldiers kung mga studihan, nga trauma sila kag daw gikuan pa ganay sila, gibribe pa ganay sila sa mga priest nga hindi maghambal na hambal tinuod. So, it proves gid nga grabe gid kag glorious gid itong adlaw o kato nga dawn ba nga sa early morning. So, Pastor Sir Manny, but silingon nga ang argument against the resurrection of Jesus is the same argument that He Himself would like to falsify. Kay ang mga priests gani willing nga mag-spend sang money. And they are the one telling these soldiers who are eyewitnesses to tell a lie, to fabricate a story nga si Ginoong Hesus gikawat lang. And the same thing in the mind of Mary. Sila nga sa mga spulpero. Kawat, di nyo ginbutang. Way ko kabalo kung di nyo ginbutang. So, the same, ang mga panghuna-huna, amo na nga daan nga panghuna-huna ang ara sa ila during the biblical times. And to say that Jesus was not resurrected nowadays has been proven and
qualified by Jesus' resurrection. He himself, by being buried, and the stone was rolled into the tomb, but then it was rolled out Sunday morning. Yeah. Yeah. Kati ang isa pagidya nga hindi gidya malalis. Correct. Nga ang Ginoo Diyos. Oo. Kati bisan ang mga soldiers tuya most likely kakita gito sila sang pag-rolled away sang stone. Without hands, it was just rolled away na nakulapan sila. And then si Mary gani yan nag-ano pagiti pagsiling sang angel nga nagreklamo si Mary nga kawat nila, and the angel said no, okay, tanawa bala kay wala na, and that's proof nga indeed. That's why si Mary wala na duwa-duwa kusugos balongos. He has proven himself nga natao na banhaw gid dalagan dayon siya to tell everyone. Yes. Yeah. Sir Manny, balik ko sa imo, the women at the tomb. Ano na di ang mga punto nga imo na namatikdan? Sa mga women naman, Dok, amo lang po, no? Ang punto ani is even the less expected na kita gigamit sa Ginoo. Yeah. Kag hindi kita gali mang judge sa mga tao nga daw. Kay si Mary Magdalene, kung imong basahon sa Mark 16:9, may ara siya demon possessed siya back then. Pero ang emphasis is siya pa ang una nga nakakita. Grabe nga grabe nga twist ba. Kasi Peter na noon nga amo gid ang pirme nga leader sa disciples. Amo pa gani hindi mapati. So amo na siya ang daw twist ba. Daw ay irony. Irony nga lesson siya sa aton man. Nga we should not be confident gyud nga abi kay daw amo ni atong kuan. Abi kay tigulang ta sa iglesia. Kita na gid ang priority sa Ginoo. Pero ang Ginoo kay ang less expected amo pa ang iyang gamit kag amo ang una nga nagwali sa pagkabanhaw. Gamit ginya, Dok. Yes, and that's correct. Yes, Pastor. Right, Mary. And then believe, nagpati si Mary. And then the testimony of the angel, sila nga sa verse 6 and verse 7. Sila nga, kadto kamo, sigirin ninyo ang mga gitutunan, kag si Pedro nga nag-una. Si Jesus sa inyo sa Galilea. Dito makita ninyo siya subong sa ginasiling ko sa inyo. The angels themselves, sila sa angels niya, wala tawa. Ang ginlubngan sa iya. Buhay na siya. Buhay na siya. Oo. And then pagka-recognize na Mary, sila nga kadtuin nyo ang mga gitutunan. So, telling the reality of the story, the appearance first to Mary, and then next, the message was given to the disciples. Pero ang pamangkot dari Pastor, did the disciples believe? And then wala. Oh. Only when they were already there, nga sa nagdalaga na sila to see is to believe na. Pero when they were told, ang mga babae daw hindi credible, about base hindi ni. So they went really and see themselves. Ang isa pagid, Pastor, to prove, ang isa pagid ka-proof, nga si Mary nagpati, nga si Jesus nabanaw gid. Wala gin kawat. Okay? Kay nakita iya nga ang linen, ang mga habol, neatly folded. Ay kung ginkawat, kaya tingin dali-dali mo, galalaptalan na yan. Galalaptalan na mga butang dakit, kung ginkawat mo, dali-dali ka isang time ni mo. Pero at the time, when nakita ni Mary ang angels, nga nagalingkod sa uluhan, kag sa tilan sang bed, nga din, ginahaya si Jesus, neatly folded ang mga linen ka mga habol. And that's it. One of the proofs nga sila ni Mary, yes, that's really true, that my Lord is risen. Do you have some more? Yeah, Pastor. I love that from John. Because John take notes of that. Yeah, kay John ang record. Sino bala ang kawatan nagapamiod pa? And that's correct. Yeah. And then appearing to other Marys. Ari na ni si Mary Salome, si Mary nga nanay ni sino pa ni? And then even Mary, the mother of Jesus. Yes. Ano di ang punto, Pastor, nga makuha naton about sang appearing of the other Marys? Mary himself, siya mismo, hindi lang siya nag-isahan nun, nga lakat dito sa lulubngan. Ang iban man, may harap po, sila po, no? Sila po. So meaning, puro sila interested nga mo bring ra gyud og pahumot katong mas
na surprise gid sila tanan. Yes. Sige, Pastor. Go ahead. Yes, Pastor. So, they have the intention eh. Wala sa ila intention nga magkatuto nga si Ginoong Jesus na banal. Ila intention nga ipadayunon ang burial anointing sa Ginoong Jesus ang pahamtang sa iya, paghapla sa iya nga lawas. So, then wala sila nag-expectar nga si Ginoong Jesus gali nabanhaw na. So, in such a way that the credibility of a witness hindi lang sa isa, kundi sa tanana. Sa tanana. Sa aton ginambal kay na nga ang mga tao yang mga laki ginapatihan sila. So bisan hindi pa sakto kay ti lalaki patihan. But ang mga babae they don't it's unlikely nga magbinotig sila kay ti on the first place hindi gani sila napatihan. So anong rason nga binotig pa sila? And that's the point. So that's why ang mga testimonies sining mga babae, and not only one but many marries, mga kauturan napatiyan kid sa mga disciples. Yes, Pastor. Yeah. In this instance, Pastor, daw nagpahayag si Ginoong Jesus kay Mary nga babae. And then si Mary nag-believe. Then ginsugid niya sa mga disciples. Mga disciples wala nagpati. And then Jesus himself appears himself. Siya mismo nagpakita sa mga disciples kaya hindi sila magpati. And then right there, pagkakita nila sa kay Ginoong Jesus, amo pa lang sila nagtuo sa kay Ginoong Jesus. So at times, kung kisa sugiran lang ta, nga itong expectation na kita mo ba salig na yun? Trust issue ba? And who are they? Yeah. The disciples. Yan, close kayo sila. The disciples. Pero sa akin pag yun, si Thomas, ni Thomas, siya pag ito ang kanang pag-abot niya, pero siya kabalo ba nga, siya, hindi ko magpati. Kung hindi na ako make-up na ko yung pilas. Pero pag pakita ni, dito pag siya, my Lord, my God, dito pag siya kanang, niningon na si Jesus nga, rebuke siya ba, nga, bulahan ka kay, nagpati ka, nakakita ka nagpati. Pero mas bulahan ang katong wala nakakita. Pero nagpati. And that's it. And I have a question, Pastor Mane. Who are the disbelievers after the resurrection? Sino atong wala nagpati after sa pagkabanaw ni Ginoong Jesus? Mismo gani ang ang iyang close siya, wala ni pati. Pero pagka, good news po, grabe po ang patience ni Ginoong Jesus, no? Nga, mo na ingon diri sa Mark 16:14 nga, afterward he appeared to the 11, kaya why naman si Judas. He appeared to the 11, pakita siya, para i-prove yun nga, nagkaon pa gani siya katabangan. Para, ang spirito, dili mo kaon, pero tanawa ako ang flesh, I am in the flesh. So, gipahika pa yun. Siguro, halog siguro to sila, or ano to, kaya bisan ako siguro, kung na ako dito, basig, yung maging ma-embrace si Jesus tungkol sa... So with that statement, Pastor Manny, resurrection is a bodily resurrection. Yes. It's not just only a transformation to any life. Correct. Flesh yun. We can say nga sa bagong langit, ka bagong luta, physical, the same thing. Physical resurrection. Physical it is resurrection. Not, yes. Go ahead, Pastor. Yeah, Pastor. Because a lot of people thinks today nga siguro kung kay nabanhaw si Ginoong Jesus, siguro sa another form siya nga klase. No, resurrection is a bodily resurrection. The same body but glorious na. May mayaon. Contrary na sa mga teaching sa mga iban nga mga religion. Nga ang pag-transform na sakad to sa iban nga form of life. Okay? It's either lower or higher form of life. But this one is the same body. The only difference is that hindi na mortal, kundi immortal na. So, then therefore, we can use resurrection, Pastor, as an argument against immortality of the soul. Yes. And it is inconsistent for Christians who are preaching about resurrection, pero teaching about the immortality of the soul. Yes. And that's correct. Hari kita sa last, when nagkikita time. Most of Christ's miracles and teachings, ginasekreto ni Jesus. Kaya ti, ang isa na karason nga kadamo-damo sang tao nga magdugok sa iya kung mag-perform na sa miracle. That's why several times kinambalan niya ang mga ginaayo niya nga
kadto ka mo, hindi ka mo nugid sa iban. Keep it secret, pero hindi gid pwede nga, hindi man ni secret, basta mga maayong mga butang. It's nice to tell everyone. But this time, this is now time for Christ to tell them nga, go. And tell the world about the resurrection, about what you have discovered. Yes, Sir Manny. Sa kuan pagkabanhaw na niya, Dok, dito na niya kuan gyud gikaman gyud nga go to all the world, Yeah. preach the word, preach the gospel sa tanan gyud nga mga tao. Meaning why gyud sa Mateo, all nations gyud sa tanan gina amo na nga ang pagwali sa mayong balita gihambal gyud sa Ginoo, emphasize gyud nga go ye therefore and teach all nations, meaning all kinds of ethnic people or group of people nga amo gina ang mission gali sa aton. Kita nga nakabalo kag nagpati, amo na ang mission ginato, Dok, nga kay pastor. Iwali ginato nga way na gyud huya kag way na duha-duha kay na ato namang na-prove nga dili kaduha-duhaan ang pagkabanhaw. Kay damo man kayo witnesses kag prove gyud kang ara man gyud sa Bible. Kag before si Pastor Delbert, isa gini, kay si Jesus has to seal the belief of the disciples. Kay isang napatay pa isang sa panahon napatay siya. Si Jesus may duda pagid nga mga disciples were not completely converted. Were not completely ang ilang belief pala. Wala pagid kaayo na But when Jesus appeared to them after the resurrection, that's the time nga nasilyuhan ang knowledge, ang belief sa mga disciples nga 101% they believe on Christ as the Messiah. Yes, Pastor. Yeah. Yes, Pastor. No? So, sa nasiling ni Pastor Manny, kag gina si Ginoong Yesus, nagpahayag siya sa napulog isa ka mga disipulos. Just siling sang verse 14, sang Mark 16, siling niya ginsabdong nila ang pagkadi matinuohon nila. Kag sa katigasing tagipusoon, bangod nga wala sila nagtuo ka sang mga nakita sa iya sa tapos siya na banhaw. And then Jesus right there, nagsiling siya sa ila, lakat ka mo sa bugos nga kalibutan. This is after the resurrection. Okay? So lakat ka mo sa bugos nga kalibutan, kag iwali ang mayong balita sa tanan nga mga tinuga. Ang magtuo kag mabotisuhan maluwas, kag ang wala magtuo tagudilian. And then what is the message? Simple, Jesus, the resurrected Savior. Yeah. Siya lang ang naluwas nga nga Ginoo. This is the disbelief of the disciples himself, kag amo to siya ang ginasabdong ni Ginoong Hesus. Kag amuman si Ginoong Hesus ang aton iwali. Kag ipresentar sa kalibutan. Kag siling niya, there is a promise even in verse 18. Kasi lisang verse 18 niya, kung ang mag-uyat sila sing manog o kung makainom sila sing makahililo nga butang, hindi ini makahalit sa ila. Magapandong sila sa ila mga kamot sa mga masakiton kag mag-ayo sila. A belief, and it is accompanied by signs, it is affirmed by signs. If we preach, and the center of our preaching is not the church, but Jesus. Yeah. And that's correct. Mga utod, ang isa pagigapunto, Sir Manny and Pastor Delbert, ang ibang nga religion bala, luwas ang Christianity, could hardly accept nga ang Ginoo sa mga Christians mapatay. Pero wala sila kabalo nga nabanhaw. In other words, it proves nga siya gidya Diyos. Kaya nabanhaw siya. Tiyang ilaya, mapalansang ang Diyos daw, hindi na kaya ang amon Diyos siya hindi nagpalansang. Hindi yan ang enslaved. Ang amon Diyos siya isang body nga very strong. Now Christian gapati kamo yang inyo Diyos napatay, pero this amo ni ang nagluwat sina nga mga allegations nga ang Diyos matuod kay ti nabanhaw siya. Wala na kita time. Ako na mga ngayon si Sir Manny sa last take, and eventually si Pastor Delbert. Okay, no? So ang ako nga katapusan gid nga na-observe kag punto nga ibili nato nako sa tanan, natuturan, is ang ining mabasa nato sa unang Tesalonica 4:14. Kag kung kita magapati nga si Hesukristo napatay, kag nabanhaw,
pagadalon man sa Dios o pagkabanhawon man sa Dios ang katong mga nangatulog o nangamatay. Amo ni ang main point pagid pastor nga sa ang message gali mensahe kini sa paglaom nga kung bisan kita gani mapatay kay ang resurrection halin sa patay mo nya kita mapatay man naghatag din siya gali sa aton mga kauturan og assurance kasiguruhan nga kung kita mamatay basta mapatay kita nga ara pagpati sa Ginoo kag ang atong relasyon sa Ginoo intact kag ara gid may ara kita kay ang promise diri is mabanhaw man kita sa uli nga adlaw sa pagbalik niya kag amo na ang mensahe pagin nga atong igawali man sa mga tao kag kabay nga kitang tanan mga kauturan makaangkon gid siyang comfort labi na gid sa balang espiritu nga magagiya sa aton nga magbalik gid ang Ginoo kag banhawon niya ang mga tao nga napatay nga nagapati sa iya. Amen. Yes, Pastor Delbert. Sa libro ni Juan, ang pagkayam ni Ginoong Hesus ato na sa Lucas 1. Pero diri sa kay Marcos, ari siya sa katapusan ang pagkayam. Pero ang nanamian akon diri kay sa verse 14, ginsabdong sila sang pagkadi matinuon. But in verse 20, niya sa naglakat sila kag nagwali sa bisan diin samtang ang Ginoo nagapanghikot kaupod nila kag nagapamatuod sang pulong paagi sa mga tanda nga nagasunod. So from this belief to proclaiming, declaration, and preaching. And I believe, as a church, this is what we need today. Yes. Mga utod, ang atong kalawasan, hindi nangin kumplito kung wala sa Jesus na banhaw. Amen. Kagti ko naton padayon ng pagtuon sa Jesus karon ang aton mataas nga sacerdote nga nagasugo sa aton preach the gospel. And then, ang aton kalawasan na silyuhan, especially of his responsibility of his work right now in heavenly sanctuary. So hindi pa si Pastor Delbert, mga kauturan magpangamuyo, ako na pasalamatan ini aton mga sponsors. Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Jet and Susan Caro, Dr. Norbin and Rosalina Hibieso, John and Goldie Juliki Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Marlene and Pastor Phil Frigrino, Ido and Finidon Bandes, Ladel Labaran Gascon, Marlubel Hiruta Lorin, Sister Antipas Fiedad, Ma'am Helen Barbasa, Arcadio and Liti Mendoza, and Mark Merel Mendoza. Kabay pa ang Diyos, magkapakamayo sa inyo. Pastor, mga moyo kita. May gugmaon kag dalang panamon nga Ginoo. Salamat sa imo kaayo kag pagtatap sa amon. Salamat sa kaalam gintugyan mo Pastor Tomado, Sir Manny sa pag-review sa ning lesson, mga spiritual insight amon maangkon kag magapadasig sa amon nahanungod sa pagkamatuod kag realidad sang imo pagkabanhaw Ginoo. Kag ina nga realidad amo ang pamunga kag magabanaag sa among mga tagipusoon kag amo ang amon ipagasugid sa tagsa nga amon makilala o Ginoo. Let it be, O Lord, nga ang amon mga misconception, imong pagabuhinan hanungod sa imong kaduhang pagkarikag na hanungod sa imong kaduhang pagkabanhaw. Kag niyan, ikaw ang magahiusa sa amon sa bugos nga iglesia, kag ikaw ang magatipon sa amon sa bugos nga pagpakamaayo sa pagkatutom sa pag-alagad sa imo, tubtom sa adlaw sa imong pagpahayag. Ini among ginatugyan sa imo, kag ginalauman ng imong pagpakamaayo, amon mabaton, sa gahong kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.